niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, kasubong man sa atong mga tagpalamati sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong maradyo. Kag kita man na mabatian pinagi sa aton nga live audio streaming sa www.bomboradyo.com. Ang aton nga official website sa aton nga Facebook page sa Bombo Radyo Bacolod. Kasubong man mabatian man kita sa karon sa aton nga YouTube channel. Adlaw naman kita sa Sabado, petsa 5, sining nga bulan sa Pebrero, sining ito'y 2022. Kag sa aton niya pagpangalag, dito naman ang pag-aupdan sa aton mga Bombo Patrol Reporter, Bombo Carla May Defensor, kag Bombo Liani Zil Minardo.
Kagaron kadto na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal, national kay international. Una kita sa ato nga balita lokal. Isa naman ka tapasero no sang tubo ti ginluthang ya dito sa bahin sang Calatrava ti ginapatihan ang mga nagluthang sa iya. 4 ka mga ginapatihan nga katapos ang New People's Army. Tiaragin kumpirmar man sang aton mga militar, mga kabombo nga naka-station dito yung bahin no, sa aton sa bahin sang Calatrava. Ti ginkumpirmar man nga TNPA gid atong 4 ka mga persona nga nagtiro dito sa isa ka tapasero sang tubo. Samtang sa dugang pagid naton nga balita, isa ka top 1 dito sa most wanted person sa syudad sang Talisay ti ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso na yan niya nga murder ti nadakpan gid mga kabombo. Magluwas dira nakuhaan pa sang armas luthang. Aton man na dugay-dugay no hibaluon ng mga detalye sa nakaupod kay Bombo Carla May Defensor. Samtang sa dugang pagid naton nga balita, ti aton man dugay-dugay nga hibaluon ang status sang kumusta na to ang rehabilitation sa syudad sang Sipalay matapos sa pagwaswas ang bagyong Odette sang Desyembre. Ti nahibaluan naton nga ang Southern Negros Occidental amo gid ang pinakamalala nga nahalitan dito sang bagyo. Ti medyo nadugay-dugayan sila ti kasubong man ang isa sa ginahulat-hulat man sa pumuluyo dito ang makabalik ang kuryente. Sa karon iyan pila ng porsyento sang nabalikan sang kuryente dito sa bahin sang Sipalay. Ibaluon man na naton dugay-dugay no mga kabombo. Magluwas dira may duwa naman ka katapo sang National Federation of Sugar Workers nga naibaluan man naton na kabahin sa tawag naman na mga rebelde nga grupo ti nagsurrender dito ya sa Escalante PNP. Samtang sa dugang pagid naton nga balita no mga kabombo diri sa lokal diri sa syudad sang Bacolod ti ang dalan sa Corazon Locsin Montelibano buwas sa adlaw mga kabombo no pahibalo dira sa mga commuters sa mga nagabiyahe ti temporaryo ina nga siraduhan kadungan sa ikaduha nga adlaw sa pagpatigayon sang bar examination sa University of St. LaSalle. Amo na no ginapahanumdom no sang pinuno sang Operations Management Unit sa diri sa syudad sang Bacolod nga ti i-rerouting ang mga biyahe sang mga salakyan nga nagalabay dira sa Corazon Locsin Montelibano sa dalan mga kabombo kay bangod dira ya sa indi agod nya indi madisturbo ang aton nga mga examinees. Sige na bugusan sang 169 ka mga examinees nga magakuha sang bar examination mga kabombo. Samtang ti buwas lang man anong adlaw no humali na siya alas 8 sang aga ti magasugod ang ilang nga exam ti sa aton dara nga mga magabiyahe mga motorista ti ulo intsendihon lang naton gamay may gamay nga rerouting kabay pa nga hindi kita makibot bala para hindi na kita makibot buwas matingala kita nga sa lain nagalabay ang aton nga mga salakyan. Samtang sa dugang pa naton nga balita mga kabombo, mga kapulisan naton diri sa probinsya sa Negros Occidental hugot man nga nagabantay sa mga hotspot areas sa election hotspots diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ti sa karon ng mga tumod pa lang isa dito sa Southern Negros kag duha sa Northern Negros. Hindi sila ginalakipan ti wala pa man na pangalanan no kuno nga LGU pero ang mga anay bala may mga problema sa tion sang eleksyon sa nakaligad nga mga elections. Kung sa diin may kinagamo nga nagakalatabo, tigin kabig na sila nga mga hotspot areas kasubong man kung sa diin nga lugar may aras ang natumod nga may mga armado nga grupo. Kaya mo na ginabalubantayan man sa aton nga mga kapulisan nga kapatigayon man sila sang checkpoints, hugot nga checkpoints. Magluwas na syempre nationwide ba ng checkpoints pero syempre sa mga hotspot areas hugot nga ginabantayan mga kabombo.
Sa ato naman nga balita national, ti ang aton nga gobyerno ang pungsod Pilipinas nagatarget no nga makabakuna sang 5 million Filipinos subong ya kay magapatigay naman sang bayanihan bakunahan nationwide na no nga bayanihan bakunahan program sa Pebrero 10 kag 11 sa maabot nga Huwebes kag Biyernes. Samtang sa bilog nga bulan sang Pebrero ang target sang Pilipinas ya makabakuna sang 25 million individuals. Lakip na dira mga magakuha sang booster shots. Samtang sa dugang pagit naton nga balita national, ang mga pediatricians no nagpasalig, nagkumporme nga napamatud-an nga safe kag effective ang mga COVID-19 vaccines sa mga edad 5 katuig tubtob 11 anyos. Madamo sa ato niya mga pumuluyo nga ginakulbaan mo kay nakita nila mga side effects sa mga katigulangan abi nagdahilanat ginakurog matapos ang vaccination ti ginakulbaan sila nga base malala base bala nga hindi masarangan sa mga kabataan nila 5 katuig tubtob 11 anyos ang bakuna. Pasalig sa mga pediatricians no nga safe ni siya kag effective sa mga kabataan ti makalikaw 90.9% nga malikawan gid ang mangin symptomatic o kung matapikan sila sang virus asymptomatic lang, wala sila sang sintomas o kung mild ang sintomas mga kabombo. Kaya ginapasalig man syempre nga ang bakuna, ang doses nga gatublog sa mga kabataan minimal na saya. Ginabuhi na nila ang doses mga kabombo, hindi pareha sa kung ano ang ginatublok sa mga kadalagkuan, sa mga dalagko no kung ano pila ka grams na kung milligrams ang ginatublok sa kabataan panubo-nubuan na siya nga masarangan lang sang ilang mga lawas mga kabombo. Samtang sa duging pagit natin nga balita si presidential aspirant Bongbong Marcos no wala ni siya nag-upod sa nakaligad nga adlaw kahapon sa aton yung patigayon yung presidential forum nagpahayag man siya no, sa iban nga interview nga in kaso nga man-disqualify siya, handa saya, pabor saya kung mag-take over saya si running mate niya nga si vice presidential aspirant Sara Duterte Carpio. Ibaluan natin mo kay kung pagkatapos na isang May 9 election si Bongbong Marcos ma-disqualify konsindo ang magadaog bilang vice presidente in kaso nga si Sara Duterte magadaog ya sa pagpadalagan bilang vice presidente pabor gid ya magaug yon si Bongbong Marcos in kaso nga may disqualify siya pagkatapos na sang May 9 election nga si Sara Duterte among magapungko bilang presidente. Ang bal niya nagkakahangawa man siya kuno mo dira sa disqualification case hindi pa man mahibaluan sa karon kung ano ang mangin resulta mo lang nang yaya kung si Sara Duterte mabulos okay gid sa iya mga kabombo. Samtang sa dugang pagit naton nga balita si Pastor Apollo Kibuloy kag duha sinoy ka mga kaupdanan mga kabombo yara sa karon sa most wanted list sang Federal Bureau of Investigation o kon FBI sang Estados Unidos. Inaya sa kasong sex trafficking mga kabombo. Magluwas dira no ginaaligar pa nga may ara man siya sang kaso nga labor trafficking mga kabombo. Kung sa diin ginapasulod niya dito ang iba niya nga mga tagasunod bala, mga tumuluo sa iya nga simbahan, kay si Apollo Kibulo ay ang pinuno sang Kingdom of Jesus Christ nga religion diri sa aton nga pungsod Pilipinas. Ang iba niya nga mga tumuluo ginapasulod niya to dito sa Estados Unidos pinaagi sa peke nga mga visa. Kasubong mandira mga kabombo ang iban ginapakasal niya agod nga makasulod dito mga kabombo. Peke man Japon ginapilit pilitay bala nga pagpakasal peke nga kasal kag peke nga visa student visa mga kabombo. Kaya muna sa karon ang ginatutukan dito sa pungsod Amerika kung na anong himuon ang pagapasakaan bala sang kaso o lagson bala si Apollo Kibuloy bangod sinaya sang iyang kaso ang ginapangatubang most wanted siya dito sa Estados Unidos kaupod ang duha niya ka mga opisyales. Duha ka babae nga opisyal nga si Teresita Dandan kag si Helen Panilag
nga hambal nila kaupod naman sa mga pagpang-recruit sa mga biktima sang sex trafficking. Kaya may rato nga natuad nga ina kuno ang mga ano niya pulo ka buloy no, ang mga iban niya nga mga kaupod, may ara siya mga sekretarya nga ginakabig niya sekretaris ti magluwas dira yang nagaservice iya yung mga kabumboya ti kaupod pa yang pagpakigihilawa sa iya. Santang sa iba dito naman kita sa balita natin sa luwasang pungsod, mga pumuluyo dito sa Myanmar no ginabasol sa mga soldado sa Myanmar ang pagpanunog sa mga ginatos nga mga pamalay. Ginatos ka mga pamalay ang nagkalasunog sang damlag lang ti hambal nila ano sa mga pumuluyo nga ina kahimuan sa mga militar. Matunduman naton nga sugod to sang kudita no nga nagluntad sang nakaligad nga tuig ti ang kinigamo dito sa Myanmar yan nagalala ang militar batok sa mga grupo sa mga pumuluyo nga nagapamatok dito mga kabombo sa pagpamuno sang military junta. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na nakaligad sa takna nga alas 9 sang gabi. Balik naman kita dire no sa aton yung mga balita sa lokal diri sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental, ilabi na dito sa kay Bombo Lianizil Minardo no. Ang aton dugay-dugay nga hibaluon ang status nasang rehabilitation program dito sa syudad sang Sipalay kag kung ano nakadako ang porsyento sang nabalik nga kuryente dito sa syudad sa Southern Negros mga kabombo. Yara na no sa piya ka linya si Bombo Lianizil Minardo. Please come in. Yes, Bambazalde, no, masubra na duwa o ko na isa ka bulan ang nagligad man sa nga nahalitan diri ang Negros Occidental sa nga bagyong Odette, no. Kagina Bambazalde nagabiskita ini si Vice President Lene Robredo sa syudad sang Sipalay, no, para pangunahan ini ang pag-turnover sang housing kit which is 250 dira sa Chicks area sa mga pamilya sini sa Chicks sa Bambazalde kundi ini ang kandoni Hinubaan, Ilog, Kawayan, Kabankalan, Sagat, Sipalay, Bambozalde, no? Si Vice President Lene Robrito Bambozalde ang mismo dito nagkadto, no? Kung sa diin ini ang proyekto gin-undertake man sa Negros Volunteers for Change nga ginpangunahan man ni Mili Kilayko Bambozalde. No, halindira sa Maya Bacolod sila yung airport, ang Vice President sa party nag-proceed gilayon sa Sipalay City kung sa diin na turnover dito sa program ang 50, no, mayara 50 ka family recipients. Kung sa diin gin patigayon ini sa may Barangay Hill, Montilla, Purok, Lubi, syudad sang Sipalay, no. Diraman kasubong man nga gintagaan ini ang 45 ka pamilya Bambozalde sa may Barangay Mambugsay sa Banwa naman sang Kawayan, Bambozalde. Kay kasubong man nga nakabaton ini sang housing materials halin kay Robredo ang 50 ka pamilya sa Kabankalan City, 45 from Hinubaan and 30 families sa Kandoni kag Ilog town sa Bambozalde, no. Kung sa diin mayara ini kabugusan nga 6,250,000 ang allocated nga shelter starter kit sa gindonar, no, ni Vice President Lene Robredo Bambozalde. So Bambozalde, ginkuaan man naton pahayag ang mayor sini sa Sipalay City, si Mayor Gina Lizares, kung kamusta bala ang sitwasyon, no, after sini sa bagyo. Subong Bambozalde nga nagamat-amat na ini sila sa rehabilitation, no, kung nasugda na ini. So for 6 months Bambozalde sini ang ilang target nga medyo mag-okay na gid ini ang syudad sang Sipalay kag yara na sa 60% subong ang kurente o kanang electricity nga nabalik dira sa nga kooperasyon o kana sang corporation Bambozalde, no, kaluyan Bambozalde, biskan mahambal nato nga daw hindi pagid okay ini bala kay sumo man hindi na kaya Captain Gemma Trio Bambozalde so daw hindi pagid okay sini dira ang sa barangay sang Hill Montilla pero nagaamat-amat man ni sila bangon Bambozalde. Kaga sa bahin sinisang mga palangabuhian nila nagamat-amat man purchase ang syudad sang Sipalay sang mga karabaw sini, mga chicken sa Bambozalde, mga kamanukan nga nagkaladula sini nga pwede
panghatag man diri sa pumuluyo para makapanugod sila sa ilang palangabuhian. Nag-purchase man sila sa mga pananom o kung na pwede itanom dira nga mga Bibo Mazalde, mga utanon o kung sa ilah man mismo sini nga mga talamnan Bibo Mazalde. Kaya madumduman naton Bombolyani ang syudad sang Sipalay sa gid sa mga LGU naton nga nagsalom gid sa baha sang pagluntad tuya sang bagyong Odette. Bombolyani ti madamo gid ilabi na checks area na dagi natawag kay madamo sa mga poultry farms naton dira ti tamaan gid ka na halitan Bombolyani ang pangabuhian nila ti amo na mabudlay magbalik bala sang regular nilang pagpangabuhi kay ang ilang income apektado gid. Yes, correct ba Mazalde? Kaya tanawa naton ini ang sitwasyon bala sa nga barangay Hilmontilla is daw nanubuan gid ini siya kag yara dira no nakalocate o kung na-located ini ang dako nga suba which is Mazalde sa nga pag-igo gid sa nga bagyong Odette. Sila gid mismo ang natampan. Kung makita naton ang sitwasyon nila makaluluoy gid which is sa bahin nga sang casualties na dira man madamo kag subong Mazalde nagapabilin nga 4 ang missing kaga 18 ini ang nadulaan sang kabuhi sa parte sang syudad at sang Sipalay. Te, ang importante pag dira Bombolyani makita man nato no nga may mga nagabulig gid magluwas kaya sa efforts man sa mga opisyalis naton sa gobyerno te natural lang man na kay ikabahin na sang ilang responsibilidad sa pumuluyo ti bisa na mga private gani mga Bombolyani nagapadala man sa mga bulig makita man naton kung kaysa mga donations Bombolyani. Correct kita ba Mazalde, no? So madamo naghatag dito ng mga sektor, hindi lamang sa national government, so may mga private sector man nga nagpagbahin dito sa ilang bulig sa syudad sa Sipalay. Nag-welcome pag dinhi sila sang bulig ba Mazalde, no? Kung sino gusto magdonar dira nga ihatag no kay kinanglanon ginila dito ba Mazalde pagkaon sini tubig kag kasubong gid sang housing materials gid ba Mazalde kay ti subong no madamo pagid sang wala sang kuluyan which is makita man naton dito kagina may mga tent pagid sinibala kag ang gamit lang ato is mga trapal lang ba Mazalde. Kabay pa mapadasig Bombolyani hindi na maglabot sang 6 months kung matinguan man lang Bombolyani bala mapabalik gid sa normal nga pagpangabuhi ang mga pumuluyo naton sa Sipalay. Yes, amo gada ba Mazalde. Sa Mazalde pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Mayor Gina Lizares. With feeding. Although we will not refuse anybody who will send us relief goods. But ang priority is really to rehabilitation. Yeah, so building houses, fixing houses, roads, everything that was destroyed. Actually, nasa 13,000 plus kasi ang... If we really, yeah. But, libo-libo talaga. But realistically, the totally damage is only like 3,000 plus. Ang partial lang marami. But a lot of them are already starting to rebuild their houses even without our help. So, but nevertheless, we still give them whatever they need. Yeah, building materials. That's what we're buying now. So, total, partial and total houses, how many people need help? 18,000 something. How many? 18,000. 18,000 families. Yeah. Kasi palaynans na po yan. So, mga around pag family, so divide by 5 lang. Not quantify in terms of percentage. But if you're talking about electricity na lang, I'll be more specific. Let's talk about electricity because that was really my problem. We're now hitting the 60% up. Actually, no. I would say a lot of them have already started rebuilding. So we're also increasing our purchasing for construction materials. So I don't really see a problem. Ang livelihood, yes. We're also purchasing livestock to replenish the ones that they lost, like the carabaos, goats, chickens, cows. Yes. And then we're also procuring seeds. Seeds for, in fact, we already started giving them also. Okay. Actually, what I see in the rice fields, it's not really rubble. It's ang nag-awas bala ng soil from the river, pag-flood, amo lang nagtakop sa ilang mga palayan. But I was also told that soil
soil is more fertile than the one that they originally had. So maybe what we will do is we'll just help them sa pag-arado, sa paglimpyo. And that's soil preparation. Apat naman lang on record. It's always been 4. 18? Yeah. Confirmed the 18. Mayor, kamusta ang rehabilitation plan sa Bansang Syudad San Sipalay? We're doing very well. We're right on schedule. Have you set a target? I would say in 6 months. In 6 months. Pero ang amon ng recovery plan is 3 years because we want to play it safe. But we will not even probably reach the 3-year mark. If 1 year or maybe less, hopefully. But you will work on the 6-month na ano? Yes, we already started. It's more like construction materials and anything for the inside of the house. So I have what they call this my high school class, St. Scholastica's 1979. We preparing a kitchen showcase. So everything for the kitchen. And I think there are already donors who gave us this mga woks, mga kaserola, this yadalados, the spoons, yeah. None that I know of. But the national government also gave us assistance. So only VP Lenny for now, so far. Yes. Who physically showed up. Goods, financial assistance. Yeah. I don't know who. No one has sent us feelers who's coming over. But we will welcome anybody. Bombolyani? Bambuzalde, sa nabatian natin ng pahayag ni Mayor Gina Lizares ng Sipalay City. So, maayo man ni kanay Bambuzalde, no? Kaya biskan pa paano nagamat-amat na bangon ang Sipalay nun. Ti ginapangabay lang gid na naton Bombolyani no nga ang mga nagaabot bala nga mga bulig halin sa national government, halin sa mga private sector manda nga makalabot gid sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan kaga wala bala sang Bombolyani tago sang iba niya mga budget dira nga nagaalabot nga para kung tani sa rehabilitation sang mga syudad dira sa Southern Negros. Yes, maganda Bambuzalde, no? So, pasalamatan na lang gini sa nga taga Sipalay ang naglabot nga bulig sa ila Bambuzalde. Sa Bambuzalde, isa naman kabalita sini kung sa diin na mayara nagasungka no nga duwa ka miyembro sini sa nga NFSW o kanang ginatawag nato nga National Federation of Sugarcane Workers kag ginaaligar man nga anay mga miyembro sa nga New People's Army ha Bambuzalde, no? Kini ang duwa ka surrendery amo inis ang chairman taga vice chairman sa NFSW. So dira sila nag surrender mismo Bambuzalde sa Regional Mobile Force Battalion 6 605th Maneuver Company Bambuzalde, no? Kaga kung sa diin man na Bambuzalde ini ang duwa ka surrendery is again turnover naman ini Bambuzalde, no, sa isa ka opisina dito sa may City Task Force to end a local communist armed conflict kon CTF sa may Escalante City for a proper disposition na Bambuzalde na. So ini ang pagasungka nila isa gid ka objective man ini sang programa na ang tanan nga mga Pilipino o kana mga Filipinos mag-unite no to have a safer and a peaceful and progressive community Bambuzalde. So ini ang duwa. So Bambuzalde mangin kaupod nila ilang mga pamilya man no makapanugod isang ilang pangabuhi para sa kalipayan akag kasubong man sa mga matawhay sini nila nga bag-ong kabuhi Bambuzalde. So no man ini sa ilang affidavit isa sila ka supporters, sympathizers, recruiter, lecturer kaga medic sila sa New People's Army pero hindi gid maklarify pa sinising RMFBC sa Bambuzalde kung sila bala isagit ka NPA ni ang duha ka persona nga nag-surrender kay wala sila legal basis pero siniya sa ilang mga affidavit ng NPA supporters sila Bambuzalde. Kabay pa Bombolyani nang pagsungka sa chairman kay vice chairman sa National Federation of Sugarcane Workers Bombolyani magserbe man bala nga Bombolyani nakainganyo pagid sa ibanda nila nga mga kaupod nga yara sa bahin sang rebellion sa bahin sa New People's Army nga magsungka naman kay ilagan nga leader nagsungka Bombolyani.
Amo gid ba masalde kasi ini balang pagpamiyembro nila sa New People's Army no ang hublag sini nga ginahimo nila haba masalde makapalain na gid ini sa ilang nga pagapangabuhi makaguba sa relasyon sang ila pamilya. So haba masalde gina-encourage gid naton sila no hindi lang sa nga gobyerno sa nga Philippine Army kaga sa tanan mandara haba masalde nga mga uniform personnel nga kung magsungka ini sila no may kwaon gini sila nga bulig halin sa gobyerno. Amugid Bombolyani kay didto wala man sila sang kasiguraduhan, wala man sila sang progreso didto sa ilang nga pagpakigbato sa kabukiran Bombolyani. Pagbalik nila sa sabak sang gobyerno, makabulig pa sila sa progress ang aton nga ekonomiya Bombolyani kung tadlo ang ilang nga trabaho Bombolyani. Hindi pa sila makahalit sang iban. Yes, correct gada ba Mazalde no? So amo lang na Mazalde nga kung may tiyempo o kung may matsansa pa nga magsungka sila so kinanglan nga magsungka na lang gid sa gobyerno. Madaming salamat Bombolyani. Yes, sa Mazalde amo yadto ang report gikan sa patrol ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Madaming salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa ginpadangat nat sa aton nga mga balita ilabi na dito sa bahuin niya sang Southern Negros Occidental kag sa Northern Negros Occidental mga kabombo. Tiyan mo na no dito sa bahin sang Sipalay City medyo amat-amat na yang nagabangon ti kabay pa mapadasig-dasig pagid sang aton nga lokal nga panguluhan dito sa lugar nga mapadasig pagid ang rehabilitation ang recovery sang Sipalay City kag sang iban pa nga mga LGUs dito sa bahin sang Southern Negros o kung sa Chicks area mga kabombo. Samtang sa dugang pagid naton nga balita no dugi-dugi aton mang katuan kay Bombo Carla May Defensor nahanungod naman sa iba naton nga mga balita diri sa probinsya sang Negros Occidental ilabi na dito ang bahin sang Tapasero man sang Tubo nga ginluthang sang ginapatihan 4 ka mga katapos sa New People's Army. Dito ya sa syudad sang Calatrava kon banwa sang Calatrava mga kabombo no ti sa karon nga ginkumpirmar naman sang bahin sang aton nga militar ti mga nagluthang ang pagkapatay dito sang Tapasero no nga kahimuan sa mga New People's Army. Kaya mo ginapanawagan gid ang pagbalik sa sabak sang gobyerno dira sa mga pumuluyo sa ako ng mga pumuluyo bala nga nagaupod dira sa mga rebelde nga grupo nagaupod sa mga armado nga pagpakigbato ti makabatas man kamuna nagahimo kamo sang kahalitan sang parehas nga pumuluyo ginapakigbato nyo wala sang kinamatarong abi amo nang ginapakigbato nyo nga sa bahin sang gobyerno ti kung lang tawo nato ano na personal lang gid ninyo yang inyo gina-enchende kay kalabanan dira nagabuhat sa mga extortions nagapamahog dira sa mga pumuluyo sa mga negosyante nga malapit dira sa kabukiran ti mga kabombo kung nang tawo naton kung gusto naton sa pagbag-o sang gobyerno ta sa mo nang ginaobra naton makatuga kita balas ang pagbag-o kita ganing ginahimo naton panginto man sa iban ginahimo naton panghalit man sa iban nga mga pumuluyo di makon man mayara naman isa nga ginluthang no dito sa banwa sang Calatrava ti ginapatihan New People's Army ang may kahimuan ti ano ba lang tinutuyo ano ba lang plano ano ba lang ila nang ginapanindugan kunya nagapakigbato gid sa aton nga gobyerno kaya aton nga gobyerno although may ara gid man no hindi gid man naton manigar nga may ara gid man yung kisa nga kakulangan ng aton nga gobyerno damo gid man sa mga palso nga mga pagpatuman palso nga mga buluhaton ti pang hindi man na iya mayorya mga kabombo natural lang na may ara gid nga higko sa bahin sang politika sa bahin sang gobyerno ti apang hindi majority kaya ginatinguhaan man ang matapna. Amo na gani nga kung ga-elect man kita sa mga pumunuan sa nga aton mga government officials, agod nga amo na sila kung makita naton bing nga may tinutuyo gid nga mabag-o nga aton nga ekonomiya ang aton nga pungsod mga kabombo. Yara na no sa piyakan niya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, sa Bombo Zalde, no? So, ginkumpirmar sang 79th ID ang ining biktima sang pagpanluthang sa area sang Calatrava, Bombo Zalde, no? So, sunod kay Colonel DJ Javines sa Bombo Zalde, Commander sa 79th Infantry Battalion, ay ginkumpirmar niya na ang ining si Sidney de la Cruz,
sa ka NPA Bombo Zalde, pero ini siya miyembro ini siya sa Negros Front Bombo Northern Negros Front Bombo Zalde, no, galing ini siya nag-light low na ini siya suno kaya Colonel Javines Bombo Zalde. So tiyan mo na ini siguro, no, nga nag-ubra ini siya sa area sa Calatrava bilang isa ka tapatero tungod nga hindi na ini siya mag upod sa hublag sa iya sini nga mga kaupdanan before Bombo Zalde. Galing iti wala ini siya nagdiretso sa gobyerno at imiyara daan sang suno kay Colonel Javines mera sang sanksyon nga pag-atubangon, no, kung miyembro ikaw sang Negros Front, mayara ikaw sang sanksyon nga pag-atubangon nga kung panaog ikaw o kung laylo na ikaw, no, sa pag ilang rebelde ini Bombo Zalde amo ining ila sini nga sanksyon pagapatsyon kanila Bombo Zalde. So amo man ina ang panawagan ni Colonel Javines nga kung mayara magid, no, sa mga gusto naging magbago ang ila sini nga pangabuhi, mag-surrender na lang ini sila diretso sa mga sa gobyerno, no, Bombo Zalde, para at least, no, mangin maayo man ang ila sini nga pagpangabuhi. Ining si Jimmy de la Cruz Bombo Zalde at kung nag-surrender ini siya sa gobyerno at natagaan ini siya sa nga chance pa nga magbago ang iya sini nga pangabuhi Bombo Zalde. Sa Bombo Zalde, pamatiyan nato ng pakayagikan kay Colonel DJ Javines. Din bro, nasa sabing PA. Oo, bata pa. Mga si Jimmy de la Cruz. Taga Binalbagan. So sir, ano ni siya nga miyembro sang Sa Northern Negros na sa nag-operate, no? Ang dismantled na bilang Northern Negros Front. Remnant sa Northern Negros Front. active ini siya, sir? Oo, active na siya nga miyembro. Oo. Initial nga investigation namon, si Jimmy kasi naglaylo na ba? Kumbaga, ibig sabihin parang hindi na sa tani, naog na siya. So mo na siya nga tapas na lang siya. Wala man takabalo, no? Ang mga, pag naging member, kasi nga member, kakali siyang hutlag sa mo. Ginabudlayan nga na nila na manaog mo. So, lagi na doktrina nila nga pag manaog ka o mag-ano ka, mapauway ka, pwede ka nila amon sina, ano? Amon na nga, di mo bala sanction, bala penalty mo bala. So sir, ano niya sir ang iya, sinisir nga kaso regarding man sir sa Calatrava Municipal Police Station, may pending warrant of arrest ini daw siya sa area ng San Carlos? Oo, mayara na siya, pero hindi ako private dito sa warrant. Kung ano ang klase ng warrant na mayara sa kung anong kaso. But I known na mayara sa nga warrant. Amo naman to ang amon nga nakita, pero way kita kabalo sa iban pa nga mga kaso, no? Kay sila ang mga Northern Negros Front na kung may mga atrocities sila, usually ang mga membro sina ginaupod sa kaso mo. O kay sila man isa man lang sila ka grupo. Depende sa witness. Okay. Yung mga witness man na ay sila grupo man na sila mo kung di na isa di palit dito man na sila tanan. Yes. So confirmed nga active NPA ini siya, pero do naglaylo na siya this time. Bangod na gusto yan na kung tani maguntat. Oo, actually, bogin na siya. Actually, nga sa order of battle na nato na si Jimmy. Nasa listahan, gina siya sa membro ba? Order of battle lang niya tawag. Yara gina siya. Mayara. Ang araw, gina yung halan niya sa OB. So, namo na kasi sila mga membro nga naglaylo na, nagaparago na. Pero na-adlock bala nga manaog kasi ang ila paminsan nga takiton sila sa military, iprisuhon sila. Mas mayo pa nga kung magpahuway sila sa insakto, diretso sila, mag-report sila sa military, sa police, o sa barangay kapitan nila sa mayor, no? Kung mabuligan man na sila. Kung may kaso sila, harapin nila sa korte yung kaso nila, kung ano din man. Pero kung wala naman sila kaso, labo nga programa ang gobyerno para sa ila, na makabalik sila sa sabakan sa gobyerno, sa society nato. Kabaga buhi sila sa tarong nga muna. No? Yes, para maputiktahan mo natin sila. Kung nanaog na siguro si Jimmy sa tarong, nagpresenta siguro sa iya kagalingon sa police, sa military, si nabuligan para hindi natabo sa iya. Bombo Carla? Bombo Carla? Bombo Zalde, so mo to no, pakiyagikan kay Colonel DJ Javines regarding sa background sini sang biktima, no, sang magpanluthang sa area sang Calatrava Bombo Zalde. Amo na no, tadamo na sang panawagan niya panawagan, no, ang nakatapos ng army
kung pwede ano na ini sila yan, no, mag-surrender na. Bangod nga mayara, ini sila sa mabato na sa gobyerno para sa ila sining panugod sa bago nila nga pagpangabuhi abang magat. Kabay pa Bombola Carla nga mangin warning na nabala sa mga yarada sa sulod na kabalo naman sila nga amo na gali ang patakaran once nga magwa ka pation ka ti kung sa gobyerno sila ya may ara pa sila sa security. Kita mo wala gani na Bombolan. Bombo Carla gina-disclose ang mga pangalan sa mga persona nga sungka sa gobyerno kay bangod man sa ilang nga security ti kon sa gobyerno kay magsungka in kaso nga may kaso ka man abi nga gin pasaka sa imo mabayaran mo isa duha ka tuig sang sa manago kada bilog mo nga kabuhi kay wala ka nagsungka sa gobyerno ginalagas-lagas ka sa mga kaupod mo sa rebuilding nga grupo. Bombo Carla. Yes, mo pagina Albong Bazalde, no, tiining na patay nga si Jimmy de la Cruz Albong Bazalde, tingin pending warrant of arrest ini siya sa area ng San Carlos. This information na ito nakuha sa Calatrava Municipal Police Station. Ang iya sininga pending warrant amo ang sa kaso nga sa pagbayula sa 10591 Albong Bazalde. So, amo ini ang iya sininga pending warrant of arrest Albong Bazalde. Sige. Yes, Bang Bazalde, idugang mo na lang nino, isa ka top 1 most wanted sa Talisay City ang nadakpan sa may para Vista 2, Barangay Concepcion, Talisay City, Bang Bazalde. Kag ini siya, nakuhaan sa armas, Bang Bazalde. Susunod kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, Bang Bazalde, ang ini nga suspetado, Bang Bazalde, di ang iya siniya nga krimen niya gihingo sa area ini sa Morsha. Galing kiti ng monitoran, hindi siya sang Morsha, dara sa area sa Talisay. So, nag-coordinate ang Morsha Municipal Police Station sa Talisay City Police Station na monitoron man ini na suspetado Bang Bazalde. So, na-monitoran kag ginabutang sa most wanted ini nga persona Bang Bazalde sa Talisay City. So, natigayon din nga madakpan ini nga suspetado nga nagapangatubang sa kaso nga murder na wala sa bail bond kung wala sang piyansa. Bang Bazalde, kagang nakuha sa iya sini nga pag inako sa point caliber pistol, Bang Bazalde, kaga mayara pag isang duwang ka live ammunition sa kada magazine, Bang Bazalde. So, nakuhaan ini siya sa isa ka caliber 45 kaga apat ka magazine nga may tagduwa-duwa ka mga bala. Bombo Zalde. Natutubong ari na in siya sa kusudiya sa Talisay City Police Station for proper disposition. So, while labot nga ay may ginapangatubang ini siya nga pending warrant niya nga murder. So, may ari man ini siya pag-atubangon sa pagbayla sa 10591 Bombo Zalde. So, Bombo Zalde, papasiyan na nato no ang pahayag kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor. Ang suspect ngayon si Ardayanan A. Rodriguez, 22 years old, resident sang Poroca, Lupwest, Barangay Canlandog, Morsha. So, hindi niya siya tumandok sa Talisay. However, work out niya siya namon together with Morsha PNP. So, ang later on, na-discover namon nga diri siya sa Vista 2, Barangay Concepcion, Talisay, naga-tinder. Pang ano na sila, pang tapas sa tubo. So, ginukat sa namon sa pinakabulan, together with the elements ng sang First MFC, kag sang Maritime Police. Yes, sir. Ginkasana mo na sa cooperation na batok ni kay J.R. Dayanan, kag natigayon namon siya nga nadakpan dito. And then during sang operation na namon, nakuhaan siya namon sang 45 caliber pistol with 4 magazines. So while nag-serve kami sang warrant of arrest para sa krimen nga murder, ginisyo ini ni Honorable Edgar R. Topas, presiding judge ang RTC branch 46 sa Bacolod. So no bail ni siya nga warrant of arrest. With regards hindi ko ka fully account kung ni siya nga year gid na paano kayo sa iyan ka mo siya natabo. So it happens lang nga nakakadto sila sa lugar din namon sa Talisay. So amo na gin-workout namon, amo na nakakuha siya namon
So I think some of daw is about the land dispute ang ginuntahan nila before. I think do something mga Garcia family ang victim sini. Nga taga-more siya, sir. Taga Morsha, yes. Okay. Sir, di ini siya top 1, sir. Ginsulod di siya namon sa sa top 1 most wanted. So nang sang ginawa ka to siya namon, na monitor na siya namon nga diri sa area, pero hindi pa namon before na mo na zero gid kundi hindi siya panalo. Sa bang ginawa siya namon, ginbutang siya namon nga dan sa amon tapos top most wanted, considering heinous crime ni ang ang iyang awaran. Okay. For the meantime, maaara doon siya sa amon, sa detention facility namon. Because we'll be filing another case for legal possession of firearms in relation to violation also of the Cumulative Ban. Okay, so may pamilya ni sir? I think may live-in siya yata pag may bata siya, pero we are not so sure. Kagi nato ang occupants ang balay do damo sila, so hindi pa namon na determine. So subong ginano pa siya namon gina-interview pa siya namon sa ibang detalye. Bobo Carla. So, bumasalde mo ito na pahayagikan kay Police Lieutenant Marian Vicente Buenaflor regarding sa ila kini nga gindakop most wanted person nga si J.R. Dayanan. Loged Bobo Carla ang iya pangatubangon ang iya nga murder nga kaso ang 10591 kag ang Comelec gun ban Bobo Carla. Yes, sakto gid tatlo giliya sini nga pag-atubangon kay dito subong naga mayara sang Comelec gun ban abang bumasalde. Madaming salamat Bobo Carla. O basalte mo ng report na gikan sa patrol, ini si Bumbo Carla May Defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Madaming salamat Bumbo Carla May Defensor para sa padangat niya mga balita sa subong nga gabi diriya sa aton sa probinsya sang Negros Occidental mga kabombo. Tiyan mo na no mga balita naton nga nabaton sa subong nga gabi, wala na kita sa nabilin nga oras. Liwat yun naman kami bantayan buwas para ipadangat sa inyong mga mainit, panibag-o kag mga nagabagang mabalita diri sa aton sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Kasubong man sa mga balita naton sa national kag international. Sa liwat para sa aton nga programa Bombo Hanay sa gabi, iningin nyo nga anchorman Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio
just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.